Sa Good Vibes, banwa sang kawayan na may potential na maging producer sang sibuyas Bombay. Mga manguma gintudluan sa pamaagi sa pagtanom sini. Gobyerno probinsyal ang handa naman maghatag sang bulig para mapauswag ang ilap palangabuyan. Yaring report ni Romeo Sopaldo. Kung nagaluto ka halos adlaw-adlaw, nagagamit ka sa sibuyas Bombay sa pagisa. Sa mga kalan-an, dako ang ginakonsumo nga Bombay sa kada adlaw. Kalabanan diri, gina-import pa okon sa iban nga mga probinsya nagahalin. Pero, nakaibalo ka mo bala nga sa banwa sang kawayan, dako ang potensyal na maging producer man sila sang Bombay. Sa sinigid lamang, ginbisita ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang mga onion farmers sa barangay poblasyon sa kawayan para mabalaan kung ano na ang kahimtangan sa ilang pagpananom sang sibuyas Bombay. Sumusakay po ng barangay Ernie Magbanwa sa panibagong teknolohiya nga natun-an sa ilang mga mangunguma. Ila ginapaabot nga dako ini nga bulig sa income sa mga pumuluyo. Gani ini nga teknolohiya nga ginhatag sa nga probinsya kabay pa nga magtayuyon. Ginpay dalam sa Office of the Provincial Agriculturist sa training halin sa pagpananom kag sa pag-harvest sa mga sibuyas Bombay. Para sa training of trainers sa onion and garlic. Subong nakasugod na kami mga 3 weeks naguro kami sa so 16 weeks na siya hasta na balbang para matunaan nila from planting to harvesting. Bukod bago nga klase isang root crop, ang mga mangunguma ang naka-eksperyensya pa sa kabudlayan pero sa kada sala, ginahimo ini nila nga leksyon nga hindi na pagsuliton pa. Sang during sang amon nga pagpanom, siyempre ara pa sa trial and error. May ang problema ginamon una hilabon mo. Di siling ang ako ni badi-badi gambal to o katapos ang customer sige lang ang na sa second tanan nga cropping at least may hint na ta. Nagpromisa ang gobernador nga buligan ang mga mangunguma sa marketing sa ilang mga produkto para hindi sila maayawan sa pagpangita sa mabakal sini. Click ni siya, mapatayan sa iban, sunod tanan. Ako na pirmi ginareklamo sa mga farmers na sa time na mag-harvest na sila, tanubo sa presyo. Tanubo sa presyo. So, importante dira, aside from na mabalaan nato ng teknolohiya, importante man ang marketing. Dugang pa sa Tag-Agriculture Office, sa panahon karon, kinahanglan na nga mag-diversify kag hindi lang paglimitahan sa palay o kung tubo ang pagpananom.